Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Karon nga nagbukas na ang turismo sa Negros Occidental. Sa hindi madugay ginapaabot naman ang pagbukas ang border sa tunga sa Occidental kag Oriental Negros. Pero sa executive order sa gobernador, magluwas na lamang sa mga gikan sa Western Visayas ang tanan nga magapadulong sa Negros Occidental ang require sang negative RT PCR test result. Yaring report ni Barbara Mijares. Nagsugod na subong nga adlaw ang pagpatuman sa executive order nga ginpapanaog ni Governor Eugenio Jose Lacson angot man sa pagpatuman sang Resolution 101 o kunang Uniform Travel Protocol nga damlag pa ginpapanaog sang National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease. Ang mga turista o stranded individual basta magsulod sa Negros Occidental ang kinahanglan sang electronic o printed copy sang S-Pass permit kag staysafe.ph application mga rekisitos nga nasaad na nga daan sa Uniform Travel Policy. Pero sa tinutuyo nga mapangapinan na ikaayong lawas kag sa tunga sa nagasaka man karon nga kaso sang COVID-19 ilabi na sa mga lugar sa Metro Manila, gina-require man sa probinsya ang negative RT PCR test result. Pero sunod sa gobernador, ang mga gikan sa Western Visayas ang hindi na pagpangitaan sini. Maintain our procedures upon arrival, but mismo ang DILG through USEC Malaya threatened us with a show cause order. So, our hands are tied, really. But it's a good thing that our Resolution 101 allows us to request for a negative RT PCR prior to travel. Pero kung ang taga Negros Occidental nga magapadulong sa Negros Oriental sa ilang nga pagbalik suno sa gobernador, ang kinahanglan mag-comply sa S-Pass permit, staysafe.ph application kag negative RT PCR test result. Ginapaabot ang pagbukas ng borders ng Negros Oriental kag Occidental suno kay Lacson, pero ang ginkasugtan sang San Carlos kag Vallehermoso kag Kabankalan kag Mabinay sa pagpasulod sang ilang nga mga residente ang magapabilin. Magapadayo naman ang mga checkpoints suno kay Lacson sa pagpasiguro sang compliance sa mga border. Natalana naman ang pagsapol sa probinsya sa public transport operators para matalakay ang pagsulod sa mga border sang duha ka probinsya. Will you pull out all those manpower at our borders? Not necessarily, because there's a role to play. No, we have to make sure that those entering comply with our executive order. Abiso naman sa Provincial Tourism Officer sa mga turista nga wala labot sa 3 ka mga rekisitos, dapat sila ang magpakig-angot sa mga lokal nga panguluhan kag mismo sa mga resort nga kadtuan kay dapat mayara na nga daan sang booking. Ilabi na nga ang ginapatuman, 50% lamang sa capacity ang pwede ma-occupy. These are tourists, they have to have bookings ahead in the accommodation establishments, and they have to we have to be sure that the establishment is certified by the Department of Tourism as CAO and PICAO, or Certificate of Authority to Operate, na issued by the DOT, because this means that they've met the right standards in tourism. Fully booked na ang mga resorts ng Kawayan kag Sipalay para sa Holy Week, gikan lamang sa mga local tourists suno kay Cordero. Ginalauman nga karon naghalug na makabulig sa liwat nga pagbutwa sang turismo kag ekonomiya.